may duha ka mga persona karon nga ginalantaw ang police station number 2 sa mga suspitsado nga ini. Pero padayon pa, negosyante ato kay agent ato sang mga duta, broker, bla. Pero no gid lang sa likod to taran-taran kay damay nakit-an man tong illegal nga droga sa salakyan niya man. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa Negros Occidental, ti mga 4 milyones ang ginbilin nga halit ni Bagyong Dante ho. Diri sa ato na damo-damo gid didto sa Hinubaan. Kag diri sa Bacolod ang problema subong sa Bacolod diri ina balang mga close contact sa mga nagpositive sa COVID-19 nagpamalibad nga magpa-swab test mga kaaksyon. Tinghimoon karon sang EOC ipablatter sila sa pulis kag padalan or kunan na failan ini kaso. Ipadala nila dito sa Office of City Legal Office mga kaaksyon. Pwede ina nga ipablatter mo gid ni basi madala man ni sa istorya ang hindi mapa-swab test da. Kag ang mga tawo dira mga kaaksyon nga inang may close contact sa COVID-19, dapat hindi ka mo magpamalibad. Labi na gid kung asymptomatic ka mo, carrier ka mo galiya ni COVID-19, kag kung may pamilya ka mo da nga may ara sang ginabatsyag da kami mga edad na, among unang iguon, kaya di kasarang ang immune system nila, kag magkadalas disgrasyada, kamo mismo makonsensya gid. Pero hindi man kamo ma-force, nga mo diri ayo malang na mga kaaksyon, ano? May-ari ko di isa ka blind item. Sa Manila, taksyonan, kladak pa na to na. Ginsurrender to sang mag-iloy bata nila nga nagapamaligya ka bakuna. Diri sa Bacolod daw may ara man di ko no. Inali gini matumbok ni gatdan gini sa mo. Ang bakuna vlog donate na white na ginabakal para sa Pilipinas Day. Pagkatapos, pamaligyan nyo. Dok namo naman kwarta nyo, kulang pagad. Teryo, ang Amerika may padalang i-donate nga bakuna action names dari sa aton, dason bulan, 80 milyones iya ka doses iya. Pero ginaaway ta pang Amerika. Balik ta des Bacolod, sino ang pamaligya bakuna di miyara? Bati di sa subong do ibunggo ining ulo yung musos pa paano ni balaan Brian man? Action firing line. Sis muso niya bimulang. Action firing line. Damo ni nawag karon sa dina. Ako lang na ya. Duwa lang kami na ni action an kabalo. Away ka man kabalo. Di pareho ta ka duwa eh. Pero kay na may isa ka counselor sa Bacolod nga ginpablatter sang isa ka anay, counselor man sa Bacolod. Nagwa na sa ibang istasyon na. Subong ang gabi na naman pagwaon di sa Aksyon Radio. Ang incumbent konsihal, ginpablater sang anay ABC President kag subong nagapungko nga Board of Directors sa Basiwa. May kaupod pa nga mga media. Ang ginano ni sila. Sige, pakaronan tani mga ka-action karon dugay-dugay. Action Brian Borden, action firing line. Subong man nga gabi gali mga ka-action may isa ka PWD kita nga interviewon karon dugay-dugay. Biktima ni siya sa pagpang-into mga ka-action. Kwarta naman nga involved ang lain lang diri mga ka-action kay siya subong ang ginalagas sa mga tawo nga naka-invest man. Pasakaan siya kaso kung ano gin man madangtan siya. Money scam na naman ni. Ano naman ni nga scam? Scam ganiti, budlay no? Dason gani, abi, basta gani kwartang involved nga instant millionaire ikaw, may kapalpakan gina. May pa nga namaligya kada saging sa libertad mo, ginansya mo kada bilog sang saging sa lapi o kon 25 sentimos, sigurado pagpauli mo ay kagidya kulban. Brian Borden, action firing line. Maplastar ko na karon sa balita sa national diri ko anay makaksyon sa local pa international national kita anay gamay lang ni si US President Joe Biden mga kaksyon gin-ban pagid ang iban nga mga kompanya nga ginapanag-iyahan sa mga Chinese nationals mga kaksyon didto sa US. Sa panahon iyan ni Anay President Donald Trump,
may 39 ka mga companies dito nga naganegosyo, ang iban gipang ban na ini. Pero sang usisa subong ni Biden mga kaksyon, may nagdugang pag naghimo na sila nga 59. Nga ginhimo ini ni Biden mga kaksyon. Mostly sa ilang mga negosyo to mga military industrial complex ang tawag. Meaning, ang baligya nila may ara sang angot bla sa ginagamit military mga kaksyon. Nagaduda ining si Biden nga may ara ini sang posible nga mga surveillance nga ginahimo didto. Okay, may mga surveillance technology nga nakitaan sila didto ay ning mga negosyo nga ini plus pagid ang pagpang-abuso sa tawhanon nga kinamatarong kag luyag ni Biden nga ang seguridad ipatuman sa pungsod Amerika. Di kabalo naman kita nga si pungsod China kag si Amerika do hindi gid goods ng ilang relationship since before. Kiting China subong nga nag-asenso, do hindi mo na gid malahog-lahugan kag hindi mo na ma-joke subong ti kita mo na gina-report kini pang laksam na lang gani ho. Tisuro kay Biden, tanan nga mga US o kon Chinese nationals nga nagapanag-iya sa mga kompanya nga ini, ipangbanta ni sila anay until iya sa further notice nga ipagwa niya. Puro tema no, ini balantayan ini, kaya basi mag-react man ang China, kag kon may negosyo ang Amerika sa China, ipang-ban man sang China eh. Balos-balos malang na mo. Ang iban nga balita mga kaksyon, dito iya sa national, sa palaaboton nga bulan, mga Agosto, ang US magapadala sang 80 milyones ka doses mga kaksyon sang bakuna diri sa pungsod Pilipinas for free. Libre na ha, libre ina mga kaksyon, inang nasambit nga bakuna nga mag-abot diri sa aton. Tilang tawon tani kon maka-avail diri ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sigurado may ara magina sang kuana. Sang ginatawag naton tagtaganay mga kaksyon, tagtaganay mga kaksyon sining nasambit iyang ginatawag naton bakuna sa palaabuton. Ang iban nga balita subong adlaw ginlansar na ang PNP body-worn camera nga sistema sang ila sining nga operations mga kaksyon, no? Ini agod ipatuman ang transparency kag lehitimo nga operation sa aton kapulisan. Agod malikawan man makaksyon ang ginatawag naton bilang pagduda sang publiko sa mga operation sometimes nga ginapasibangdan nga may ara sang pangtanom sa mga ebidensya. Magserbe sa mga search warrant, tamo gini, no? Kag mga warrant of arrest. Ti subong may masobra pa lang 600 ka mga kapulisan sa bug-os nga Pilipinas ang nagagamit sining ginatawag nila nga body-worn camera. Kaya hindi manigili basta-basta nga gamiton. Dapat may mga training pang kapulisan aton sini agod nga mas makomprehensibo ang ila sini nga pag-operate mga kaksyon. Diri sa aton sa Negros daw may ari naman na diyan, no? Ginaplastar lang tanan-tanan. Samtang ang COVID-19 mga kaksyon sa pungsod Pilipinas subong adlaw nagdugang sang 7,450 na. 1,255,337 ang kabilugan. Nagapabilin subong aktibo ho 60,794 mga kaksyon kag 1,700,000 plus thousand na ang naka-recover. Ang patay kay 21,537. Ang Davao City mga kaksyon sinimatiniyon magaumpisa sa buwas nga adlaw tubtob sa 20 ano. Ipaidalom na sa modified enhanced community quarantine matapos nga nagpangabay si Davao City Mayor Sara Duterte nga kuntani ipaidalom sila sa MECQ bangod sa nagadamo man nga numero sang ila sini nga positive didto. Tagkon parte naman niya politika mga kaksyon. Pakarunan ko nibla kami chimpo kita parti politika kay nga ang politika dito sa mga national figures nagaamat-amat naman gwa subong. Nagapabati-bati na sila. Pareho man din sa lokal nagamat-amat na hutik-hutik, amat-amat na babay-babay, amat-amat na pulo pabatsyag. Ti amo man sa national nga
paagi mga kaksyon, nagapabati-bati naman ang may-ara sang gusto nga magpapili sa kung ano man nga higher position diri sa aton sa gobyerno sa palaboton nga elections 2022. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Lasitikin sin Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. Unahon ko lang niya, no? Karon lang dugay-dugay ha kay aton labuton ining konsihal kagang anay konsihal nga nagpablatirayo una nga ginpablater sang anay konsihal ang incumbent nga konsihal Subong. Aksyon Firing Line. Pero karon na kay unahon ko ni anay ining isa ka may diferensya sa kaugalingon kag nagabusong pa nga ini siya ang nabiktima sang isa ka scam involved ang kwarta na naman. Aksyon Firing Line. Ang ining nasambit mga kaksyon nga biktima, i-check ko lang ang ngalan niya Action Ann Romela, no? Romela, ang ginareklamo amo na galing penpadala ko da sa imo, no? Didoyco Action Ann. Ang apelyido niya Didoyco, no? Di tala pagbutangan litrato kay kabudlay na. Victim na ni siya daan sining scam nga ini. Tapos masima viral pag ginada siya karon may diferensya pang yakong galingon nagabusong pa tawgan ta siya bala Action Ann kay siya na lang pa-explain karon naton. Aksyon Firing Line. Actually ning scam nga ini sa pagkadamo na gid sa nabiktima. Diri gini sa Bacolod subong atong RGS nga to natunaw na lang to. Aksyon Firing Line. Oo, atong scam parties bugas. Oo, natunaw man itong mga kaso to. Ano na nakalatabo sa to? Aksyon Firing Line. Tiaryo, isa ka nagabusong, mga pila na ni kabulan, nga di siya katulog sang maayo, kag na hindi magkaon, husto nga ginalagas sa subong sa mga tao nga nag-invest sang kwarta. Ngati, madubli income nila, pagkatapos, ang pinaka-mother unit nila sini, ato dito sa Metro Manila. Aksyon Firing Line. Di inisubong ang interviewon ko, amo ni siya ang ginalaga subong sa Bacolod nun. Babae. Pero according niya sa initial naton nga pag-ulo istorya, nga ang kwarta nga ginhatag sa iya sa mga nag-invest, ginpadala niya man paagi sa money transfer dito sa Metro Manila, sining persona nga si Joycel Masangkay, taga Santa Rosa, Laguna, mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Pero ano gibala paano nag-umpisa ini? Online sa Firing Line. Ari sa aton nga linya si Madam Romela Didoyco. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Ini si Action Brian Morden. Wait lang lagi sir. May gabi, ma'am. Pwede mo madako-dako Sir, ang pwede yung matuduan. Kamay. bali ang akon nga tingog diri volume na siya. Kabalo ko ang diferensya mo, hindi ka maikabati, ano? Pero lapit-lapit sa imong radyo, da? Sir. Okay, sige. Ang imong ngalan, Romela Didoyco. Pilang edad mo, ma'am? 28 years old, sir. Sige, nami kay may translator kada. Ilayo-layo na lang diyaw tayong radyo. Pagkatapos kung sino nagabulig da sa imo, ihambal mo lang, ma'am, ha, palihog lang, sige. Pila tulo 27? 28, sir. 28. Ano nga barangay? Barangay lang Barangay Cabog, Bacolod City. Barangay Cabog lang, hindi na sa Purok, no? Ma'am, umpisahi kami, diin nag-umpisa. Paano nag-umpisa inita ng tanan nga na biktima ikaw? Pero subong do ikaw pang ginakabing ginareklamo sa mga tao, ma'am. Sugiri kami abi mamati ko. Mayong gabi, sir, sa Action Radio, Action Brian. Kay Action Brian, kag sa tanan nga nagapamati kag mga investors sang Money Haven Investment. Kinpalabot ko sa Action Radio, paagi kay Action Brian. Para klarohon sa mga investors sang Money Haven Investment na initani nga kaayuhan sa sini nga sahi sang negosyo apang sa gali ka scam. Okay, dali lang gid, ma'am Romela, no? Amo na lang ni aton nga idiyahon, no?
Ano gani ang ngalan sang ining negosyo nga ini? Mhm. Ano ngalan sang negosyo? Money Haven Investment. Money Haven Investment. Sino ang nakilala mo sa siningang negosyo? Si Joycel Duca Masangkay. Taga diin ni siya? Subong ara siya sa Santa Rosa, Laguna. Pero before, ara na siya sa Takuling, Bacolod City. Oh, Kay nakilala ko na siya sa college. Naklasmate ko na siya. Diris-diris siya start sa Takuling, Bacolod City. Classmate ka mo gali sang college nga ini. Oo. Okay, so sa nakit-anay ka mo, ano ang ginhambal niya sa imo ni Joycel? Una, nag-contact siya sa akon. Okay. February 18. Nag-contact si Joycel Duca Masangkay. Kag kinhaylo nga mag-invest sa Money Haven Investment. Kay siya kuno bahala. Okay. So, na February 18 man, nag-invest ko start 200, small amount. 200 5 days, mahimo siya 350. 200 pesos. Naka-payout ko February 23. Okay. Dayon, nag-reinvest naman tuliwat, sir. 500. Tapos, naka-payout man naman ko 1,250. 5 days man nagyapon, sir. Okay. Naganyat ko, nag-reinvest agad ko 1K. Tapos, naka-payout ko 1,500. Tapos, kinhambalan niya nga ma-invite ko. Amo to, nag-post ko sa FB sang Money Haven Investment, may mga kuplan. Amo to, damo nagka-interesado kag nag-message sa akon nga kung paano nga nagdako ang kwarta, kin-explain ko kag may source of income man. Ako ang ginhimo ko sa ila pag-invest sa Money Haven Investment. Okay. Amo to, damo sila mismo nagsulod sa pag-invest. Wala ko sila gitpilit, sila mismo nagboluntaryo nga nag-invest. Okay. Kag sang uli, kay damo na nag-advise kay Joycel nga mahimo group chat. Gusto ko ko nga mahimo group chat. Ang mga nag-invest. Okay. Tapos, ang mga investors pwede man ka-invite. Amuna nga nagdamo kami, sir. Okay, sige. Sa nagdamo ka mo, diin ginaagi ang kwarta. Direkta sa kay Joycel or nagaagi pa sa imo? Ang ginarimit, oo, sa akong sila gasan, sir. Okay. Pero may ara nga ginarimit ko man kay Joycel. Tanan, kag may pruweba man ako. Paano ka mag-remit sa kay Joycel? Personal? Through GCash, through Union Bank account. So meaning may mga ng online app. so meaning may mga hawid kasi ni may mga resibo ikaw. So karon may pila Kompleto. so pila tanan ang imo ya nga na-invest gid pila gid ya personally. Subong. Ako mismo overall 80K, sir. 80,000 imo lang na ya. Ako na mismo kwarta. Damo kagali kwarta ya Romela, no? May 80,000 ka. Tinap ka pay out kasi ni waay. Wala. Oh, tikon mag-pay out kasi ni sa 80,000 mo pila ni tani. No. Hindi, sir, kaya ang 80K ko na, sir, nang kabali adlaw, lain-lain kong plan. Bali, kung kabilugan, sir, 80K. Okay. Agi kabilugan 80K siya. Bali, adlaw nang ako plan, sir. Okay, sige. So ang iban subong mga pilagid ka 1,000 ang ginapangita una-una pila ka tawo subong ang nagapangita sang kwarta nila. Ako sir, ako sa 120 members. So ining 120 members ngayon nagapangita ni sila sang payout nila subong. Oo. Okay, so pila ni ang sa 120 pila ni na invest nila tanan-tanan? Pila ka 1,000 Dahil sa overall, tanan-tanan kami, ara na sa kwarta namon, 700K. 700,000. Oo. So ato na ni tanan kay Joycel, nahatag na ni? Oo. Why na ni sa imo poder? Wala. Ti naka-payout man na ding iban, waay? Wala, sir. Why man sila ka-payout?
Ay ba, naka-payout. Pero nag-invest pag liwat. Oo. Oo. Okay, so ang problema subong, ikaw ang ila ginalagas na. Oo, ako, sir. Oo, si anong ginhimo nila? Failan ka nila kaso? Oo, sir. Sa aton nga matagpalamati, basi matingala kamo may gahambal sa likod niya, ang interviewin naton subong hindi masyado kabati. That's why hambal ko sa inyo kay na nga PWD ni siya may persons balang with disability, ano? May diferensya. So basi gahambal ka mo nga may tutor siya, why siya tutor ha? Ginasugid sa iya sa nagamonitor na subong stupad ang ginahambal ko, no? So failan ka kuno nila kaso? Oo, sir. Ano kuno nga kaso ini? May ideya ka? Large scale. Oh. Okay. So anong gusto mo klarohon subong nga gabi? Kabay pa hoping nga naga-monitor ining mga naka-invest sa imo. Anyways, ining mga investors mo diri malanis Bacolod tanan or kasi barangay mo? Taga diin na sila. Ang mga investors ko, sir, Taga diin na sila. may ara taga Bacolod, tapos may ara taga Cebu, Manila. Kahit tungod nakita na nila sa post ko, sir, muna nag-investment sila. Okay, okay. So subong amo na nang hitabo, anong gusto mo nga ipalabot sa ila? Dani akong gintay balo. Akong gintay balo diri sa aton o kung sa iban nga parties sang Negros Occidental. Ang Money Haven Investment, isa ka scam. Aha. Saan ka lang kabalo nga scam na gali? March, Bag-o ka lang na kabalo? April 22, sir. Why kagid abi? Oo, Why kagid April 22. Aha, sang una to, why kagid binaminsar nga basi scam ini, namo sina, why nagsulod Wala, sa una sir. mo? Why ka nakabati di sa Action Radio, why ka kabati nga may mga RGS Sa to nga atin naman sila payout. kay nag-payout Iban, abi. payout. Ang halit gini payout gid ini. Amo ning halit-halit gini. So, Aha. sa mga investors ng Money Haven Investment, wala ko kinlaksam ang kin-invest nyo. Kaya kabaluman ka mo nga kinarimit ko pang sa admin ng Money Haven Investment. Okay. Na si Joyce Duca Masangkay sang Santa Rosa, Laguna, kag ara man ang pruweba sa inyo. Okay. Gani, gapangayo ako sang pasaylo sa mga investors kag nagpasalig ako nga mangita ako idea para initanan nga natabo man tagaan sang hustisya. Kita nga naging biktima sang scam sang Money Haven Investment. Okay, why pa man ka na failan kaso? Wala. Why failan pa lang? Failan ka pa lang nila. Napangako ko lang. Hindi ang akon nga pamangkot bala na failan ka na kaso o kun wala pa. Walang ginapawag lang. Napawag ko nila. Ginapahog. Nga failan ka nila kaso. Oh, okay. May isa ka da katao nga na naka-invest sa imo sang pilagid may dako ged. Aha. Sige. Kaluluoy man sa imo man. Amo ginantingog mo? Daw ka cute, how do ka pamati kuya sang 8 ka tuig? Ha? Gani, gabusong pa ni siya, gabusong ka day. 5 months. Din ang bana niya sini. Ang bana mo diin? At pakulot, sir. Ari man anong trabaho sang bana mo? Nang ano siya, sir? Sa may, sa may Hindi lang- Lacson. Ay basta Sa Kamasnes. naganegosyo siya. Masinis. Okay, abi ko business. Okay, sige. Oo. Sige, basta mo na, no? Daw may ara sila plano nga pasakaan kanila kaso daw mo na be. Amo nang ginakakulbaan mo subong. Oo. Oo.
Ti anong oo. Napawag nila, sir. Kay ginapahog kani ano nga pahog pasakaan kaso or pahog nga patsyon? Ano nga sitwasyon? Ano nga klase pahog na? Tapos nasulong, isulungon ko nung nila sa balay. Tapos, ang amba nila, tanan ko nung nga gamit sa balay, baligya ko para inugbayad sila. Damo ka gamit sa balay niyo? Damo ka na nabakal sa investment mo na ano, waay man? Ginapaw. Ano mga gamit mo to sa balay niyo nga mabayad to sa ilang sa 700,000? Miyara? Yung sir, kaya manasang yung loy ko gamit. Gani man no? Ahay. Di man na akon, sir. So mga gabi, base naga-monitor sila, ini mga tao nga ako palang taon palang tawon din na biktima mo ni sila mo. Kiti sa imo sila ga through channel mo before sa kay Joycel, di bla ma'am? Di bla gusto ako? So kay ginapahog kanila daw ginalagas kanila subong, of course, kwarta nila ning nadula sa ila. Anong gusto mo nga ipalabot sa ila? May ayoon ka sa ila nga kung anong sitwasyon, go ahead. Anong giayoon mo kuno sa mga nag-invest? Kay pasakaan kanila kaso. Kinaisindik mo na sa ila, sir, nga wala sa ako. Kwarta, sir. Ana? Kay kabalo man sila nga ginarimit ko. Yeah, oo. Kay Seldo ka masangkay ang kwarta. Tapos may pruweba mo ko, sir. That's why, no? Di pakita ko man na sa ila, sir. Amo na gani, no? Nga may pruweba ikaw, pero sila hindi man mamati. Kag nabiktima sila, failan kanila kaso, ano may ayoon ka sila subong nga gabi para maluoy sila sa imo, abi, sa sitwasyon mo? Anong gusto mo ipangabay sa ila? May i-please ka sa ila? May, may appellation ka? Appeal bla? Maluoy kang sa ako, pariyo man lang sa biktima. Anong natapusan mo, Inday? Ano natapusan mo? Ano, sir, Graduate ka college? Undergrad ka? College. Anong kurso mo? Ng computer. Computer. Sige, subong. Computer hardware. So next time kabay pa subong gabi nga monitor sila, di tamas sila ma-force nga di sila maglaga sa imo kay money involved ini. But next time, panilag ka man, no? Maghambal ka college, amo na. Kabalo kong diferensya sa imo, hindi ka lang masyado kabati, kag tingog mo. Pero kabalo ko, ang imo huna-huna, kompleto, Inday. Romela, tama ako? Opo, sir. Kompletong huna-huna mo, way kay diferensya sa huna-huna mo. So, next time mangin may hinalungon sa anong ginahimo mo, Inday? Sige, salamat gid. At least tonight na klaro nga wala sa imo ang kwarta kundi pinandala mo na tanan. Sir, nagpasalamat ako sang dako sa Action Radio paagi kay Action Brian Morgan. Sige. Sa paghatag kahigayunan nga mapalabot sa kahanginan ang ini nga scam. Madamo gid ka salamat. Kag dason hindi ka naging magpati-pati sang amo ni kadasing nga kwartahanay ha. Sir. May panganagtaya ka na sa hantog kay hindi ka pa na ako Hindi ako nahog man lang na pero prangkang istorya. May pa nga magpataya ka sa puso isang sa diri ka sa scam nga ini mo, di ba Inday? Sir, wala balo. Amo na hibaluon mo gin, maimbestigar ka gin. Kay inosente mo kung daan, sir. Ti sa korte dayang inosente way na ginabaton. Nan. Salamat gid. Sir. Sige, salamat gid. Sige. Salamat gid. Sige. Action firing line. Ay, kaluluoy lang. Ang animal amo to si Joycel, no? Masangkay. Amo tong animalis gid kay gininto ining isa nga may guro. Nakita ni Joycel nga ini, ano pangalan niya reaksyonan na sa akon giling listaw? Nga dira man ko sige tudlo si mo man. Guro nakita ni Joycel nga ini masangkay nga ining si Romela hapos intuon. Abi guro madala ni sa istorya, abi gamiton tani siya. Action firing line. Kay directly ining si Joycel nga ini, kung tuod gyud man ang allegation ni Romela nga ini, hindi ni siya gusto nga kaugalingon niya gamiton niya sa pagpanginto kay hapos siya lagson. Diri siya iagi sa ibang nga tawo, kay siya manago la siya mabaton, tumamaton sang income
Kagang ining isa nga amo yan naga-fronte sa iya sini nga papangwarta ni Joycel nga ini amo na butang sa ital-ital. Action firing line. Grabe iya nga mga sahi sa mga tao ni no. San pa ni sila ya gusto ko magkilat la magklaigo ni sila. Action firing line. Mas naga-monitor ka subong Joycel kung din ka man nga kalibuturan sang Pilipinas. Uli mo ng kwarta maluoy ka sa bungol kay nagabusong ho. Action firing line. Oh, maluoy ka man sa nano man nga sitwasyon. Basi naga-monitor ni sa subong, may nagtag di siya sa aton nga live oh. Oh, daligid lang kay may nagtag di siya nga naga-monitor. Kabay pa nga makalabot ni siya igtalupangod. Nan, Joyce ang ngalan or Joycel? May kuwan lang di, no? Ari may nagtag na siya yo. Ambal niya, Joyce masangkay tiyay lantawa si Romila tanan nga nagsalo ang problema nga ginhimo mo. Maluoy ka man. Maluoy ka man sa mga miyembro nga nagsalig. Na ano tong ngalan sang scam nila Action An? Money Haven? Abi ko ginhimo nyo lang tani nga Money Heaven tayo na. Action firing line. Hindi may kalangitan Action JM, di ba, no? Ni mal klase mga tao na yung mga buhi na lang is kalibutan manunto pa sa ibang gamiton pa ibang nga tao kagamoy butang na sa kahalitan, no? Sige lang kay sundon tani makaksyon kag anaka-invest sa kay Kwan sa kay Romela ang interview ta subong hindi taman ni siya mahambal tagid nga basulon taman ni siya kay ti ang iya ni galalantaw kwarta man tani mo. Action firing line. Ti nagaprangka sa inosente ako. Ti galing amo nang inosente ya do hindi mo ginapatihan dos korte. Unless lang otherwise kon may diferensyang huna-huna mo kag may pamatuod dalin sa doktor nga lagtok kay mo ya. Action firing line. Ti kon ipalantaw ka dos doktor nga okay lang huna-huna mo way ka man ya diferensya. Ang korte ya way niyag batons na. Bisan ano pa nga pabuang-buang mo to sulod sang korte to. Bahala kada imo ya kay tiyang doktor gahambal nga mayo yang utok mo. Action firing line. Nan, ti next time mga kaksyon, halalong gid ka mo. Hindi bala mangin instant millionaire ang huna-huna nyo? Amat-amat lang. Oo, kay makalabot gid ka mo sa gusto nyo lalabuton kung sa maayo lang nga paagi. Hindi lang niya pagka overnight money na yon. Tiyan mo na yung resultaw. Gusto man lang tani ni Romela nga makamani man siya. Galing kitiya mo na, bukod amo sa naintuan gali man ni Romela kaysa iya nag-agi. Hindi lang bakulod, may mga taga Cebu, Manila man gali yun. Action firing line. Ay nano nga sitwasyon. La 7:37 sa ton sini nga pagpangalagad. Way na niya kinalis to ya sa RGS. May pa to RGS kani may haplas kag habon pa to. Action firing line. May baylo pa tong iskalibo mo sa haplas kag habon nga wala man ipikto. Oh, ang habon ihimo lang to nila kag bayluhan 1,000 prangkang istorya bisan nga pamati pa ni sino ni nga si Salarda nga ini. Way to piktong habon mo kag haplas, gadugang lang tong katol sa lawas ang tawo. Action firing line. Ang ulo na subong nga kinatol din pangitaong kwarta nila bisan nga habon nila sa iyang habon tong ibang hatag isunam sa GS, nagdugang lang kuto nila. Action firing line. Na amo ni nga sahi sa mga tawo, paliwatan gini sila. Puwerte iya nga abilidad mo. Duha man lang taos kalibutan manog into kag ilintuon ti ko na tupan ka sa ilintuon, impas ka gid. Action firing line. Sa Larda, Joycel, abi paghabon ka mo sang Zanton Plus Herbal Soap. Dili makasalig ko diya. Mga baho. Firing line. Maputi. Action firing line. Sige, dira lang ta anay asta. Kag pagbalik naton karon dugay-dugay, abi kadtuan taning konsihal nga ginpablatter kag ang nagpablatter former councilor man sa Bacolod mga kaksyon. Sadya ni. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:39. Maayong gabi sa mga utod ta nga naga-monitor mga kaksyon. Mary Grace Ignacio, paano sila mapaswab kay mahal bayad dapat libre? Libre ang swab test sa Bacolod? Nga amay ara ga panukot? Amo nang lain da. Oo. Sa Bacolod, abi dire kung may nagapanukot sining swab test nga, di palapit ka mo sa Action Radio, abi. Kay bookingon tani sila, do basulon pa nila kung tuod. Yvonne Boyser Araman, habalya dan sharing Action Bray, salamat gid.
Si Nanay Ana Sinoro naga-monitor man. Thank you, gid. Nanami, anggi sa kunos kadlaw ko. Ka-cute, gid ko, no. Galing, Nay Ana. Tingog lang ng cute. Ang tag-iya sina, kutitot. Eliazar Tyson Lato. Sir, good evening. Kumusta naman yang biyahe Negros to Iloilo? Dayon man o Japon ay suspender hasta sa 18. Way biyahe. No? Nagapangabay ang Iloilo. Nga wala lang na biyahe, kagataas man tong kaso sa ila. Diri sa aton, makulo daw, pawala man lang gani. Paul Spot the third, salamat gid. Russell Gomez, Jocelyn Liboon Dispoho Araman, Cheryl Perez, good evening, Subray, monitor lang kami from Barangay Granada, God bless, sir. Thank you again. Grace Mitton Cousins, good evening, Idol, Subray, watching Manville Royala, God bless. Noel Omania, nagamonitor man, thank you again. Christine Minies Villalubos, thank you, good. Athea Kim Iriman, salamat. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Sumbray. Monitor lang kami diri sa Pandanon, DSB. Janet Flores, Sir Bray, monitor lang kami program dito sa BF Homes. God bless you and your family. Salamat. Si Nice Morales Pabol, nagamonitor man sa Maulanon, lihog shout out family Morales kag Pabol sa Barangay Carolan. Bangbang Carolan, Kabankalan. Salamat aksyon na Bray sa tanan-tanan staff da. Kag sa inyo sa R specially kay Ma'am Dorel Cabato, Eden Abuso mga gwapa. Ayos ah. Si Nizi Timunan, good evening Sir Brian. Kag sa mga tagpalamati sa Action Radio watching from Victoria City. Si Ma'am. Okay. Elizabeth Malaka Gamala Araman, good evening, God bless. Francisca Puso Moderaso, nagamonitor sa DC2 RPHS Subdivision. Alihis, great lang, Big Mupa, Dailano, Kiano. Si Ann Villa Viray, nagamonitor man, God bless. Selbeth Yap, Sandumanan. Si Nice Morales Fabol again, nagamonitor man. Hi lang kuno kay Mama Neneng, Papa Edwin, mga utod ko Manong Ilarde, Nonoy Ede, Elven, kag Manang Michelle, hidlaw na ko sa inyo tanan. Diin kay mo inday, ara ka sa layo galaiya. Aaron Tagonera, araman sa Cebu. Bon Ignacio, monitor man ko si Bon Alunan Ignacio sa La Carlota. Si Pabol, always monitor here, Action Bray, Barangay 12, Ninas Rose. Ayo, galino sa country homes, ni gali siya ko. May malagaw lang ko na one of these days, ha? Diding Alojamento Araman, Giselle Franco Maaw, Lori Vic Garzola Araman, Alex Montesa ang audio. Okay na to, sir. Renz Evangelista, Pakigrit Family Evangelista sa Barangay Santol, Binalbagan. Aileen Rojo, good evening, Subray. Always good kami ga-monitor sa Agisan, Tamyo, Kubadoy, Rojo, kag mga bata namon, Mike RB, kag Eggsy. Thank you, good. Dejan Jonah, bag-o naman ni nga scam, wala kadudlaan. Gigomo Romel, bao ga painto pa kamo ba? Grace Post, about 20 years ago, upod may husband trade fair international sa China, bao. Name it copy salot tai. Ang guro ang hindi nila mahimo. Best regards, sir, pare Brian. Gale. Tuon, no? Tanan-tanan na lang ni ila mo. Ay, nako naman. Si Lori Victor Sola, Joyce, nabasa ko na kaina. Si Michelle Sayo Himiroy, salamat man. Sir Brian, do malnourished na sa sang stress sa scam nga obra ni Joycel. Gani man, no? Jovi Monares, thank you, good. Jeneline Villasor, hi lang kuno siya family. Suzette Alunan, Tanya Ramos, Leia Younger Esquivel, good evening, Sumbray, great lang. Happy 4th birthday kay Alisa Kin M. Tamparon. Thank you for Talisa. Keep safe, everyone. Alex Montesa, layabol kagihapon, madam, sorry ka na lang gid kay ang mga tawo maluluyon para sa imo. Lorvic, kumari na niya si Joycel Sermo. Amo na, grabe salig ya. Ang ending scam gali. Kay classmate blaw. Kung isa grabe, bisan utod mo kisa halungan mo, tupad balay mo. Mayumi Didoy ko, nagpost ni iyang pariente, sir, nga nagpakit
pakitmatay daw siya. Uy, ti bantay-bantayan nyo gid na nga yume ang imo ni nga ano mo ni utod mo ni si Romela manghod or magulang. Bantay-bantayan nyo na kabudlay sina. Damo na may ga-post sa Facebook sa mga scam niya man. Lorivic Harsula ni Malya Amon kwarta na dalman. Nisi tinamon gen report namin ni Romila Didoyko sa NBI sang May 25 pa 2021. Galing kati amo na may nabiktima na. Ayawan na tos na pangita kay Joycel pero si Romila mo ning biktima ging dako subong. Aha, talagid lang. Yes. Balik kita sa aton sini nga panamyaw. Janet Flores. Sir Bry, mga taong ganyan manlulukon sa nang kapwa hindi yan mag-aasin sa buhay. Correct? Utay Benedicto Tamyaw ko Norbing. Hinubata happy birthday sa iya asawa. Si Nanay Virgil Pinda naka-monitor man sa Celine Homes. Ambal niya. Bry, sakto kaya hindi kita magpainto mga scammer na bata ka miga ko na intuan gid sila kag good evening, God bless you gani man. Si Tantan Zero do naga-monitor man sa aton sining pagpangalaga, thank you gid. Dads Aberia, good evening Sumbray, kasubo man nga kadamo gyapon sa aton nga naga sige pa intra sa investment scam nga ina monitor kami barangay Sumag gani sir. Aileen Rojo Araman, maningwa na lang takson Bray. Excuse me. Para mag-asinso pa nga buhi ta. Munang hambal ko ginagani nga mamaligya na lang ta saging bisan sa lapi 25 lang ginansya ta at least ya sigurado way ta kontra way sa may file kaso. No? Tanya Ramos IT amo-amo man di sa Jeddah Bray. Naintuan hindi mga di mga abyan ko sang isa ka Pinoy dahil nalulong sa online sabong. Ang supposed money ipadalada sa Pinas sa remittance sa mga pamilya naging nada. Tumakas yung driver, tangay ang pera. Disgrasya. Ti kapwa Pinoy, puro kamo Pinoy na nag-inintuanay pa sila, no? Ay, nako naman. Renato Tanyuan, naga-monitor man Sumbray. Great ko lang happy listening sa tanan nga taga Hacienda, Espanya. Labi na gid kay Bernabe Vargas. Selbeth Yap Araman. Good evening Sumbray. Libre lang na ang swab. Libre lang ang swab. Diri sa Bacolod, libre lang na. Basta close contact ikaw. Pilton Lipura, good evening Sumbray. Monitor kami sa Pasay City. God bless. Aileen Rojo, artistahin ang dating namian gid kami sa mga balita sa program mo. Salamat, nanay. Salamat gid, no? Maricel Gamacorta. Evening Sumbray. Please pag-greet lang family diretso, Barangay Felisa. Ang next ko nga report sa Felisa ha, mati kamuda. Boyet Hamilano, may gabik Sumbray. Monitor lang kami sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan. Tamyaw ko lang Hamilano family kag Alob family. Araman si Renato. Erwin Dicatoria Gonzales nakatutok man. Salamat gid sir sa imong pag-monitor si Sir Erwin ha. Yod Snollard Araman, Merle Gonzaga naga-monitor gid sa aton program. God bless. Mariesel Gamacorta. Please pag-greet lang mga listeners Purok Santa Rita, Barangay Dulao, Halong Basta Investment. May dasig kwarta dako nga payout scam gid ina. Pangganyat lang nang sa una gani. Brave man yung gabiak Sumbray, greet ko lang kumari ko Beth Gamala. Kag friend ko Vanessa Mayo, grabe ba? Pwede pa ginhimo ya taytay sa kalukuhan niya. Correct na. Kaluluoy lang sir ang atong gabusong. Ay sus ko. Bungol pa blaw, may diferensya sa panganamatinaan. Patitingog yan, may diferensya. Sabi ko gani, pilala katuig, gina-istorya ko, 28 na to gali. Alex Montesa, palihog lang greet kay Vanessa Mayo.
sa Minnesota, Mrs. Alvarez, Barangay Tangob, Jinky de Lagdon, sang Pandanon DSB. Right? Sige, sa mga listeners naton, paki-share lang sa aton nga live and then walang iwanan ha, kay balik pa ko dugay-dugay, damo pa ta isyong istoryahan sa mga gabi. Labi na gining natabo nga sumpakilay subong sang councilor sa Bacolod kag former councilor man. Kagkaroon dugay-dugay may iban pagigita nga balita man. Da 7:50. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Mayang gabi lang sa Kaiser 28 nga naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad subong gabi mga kaksyon. If it's too good to be true, it's a scam. Correct na. Kung tuod, mayo. Kay ken scam, disgrasya. Aksyon Firing Line. Nakapablatter siya kuno sa NBI si Romela. Pasalamat kita kung malukit sang NBI kag madakop ining si Joycel no? At least makahagan-hagan sa una-una ni Joycel kay kita ko sa litrato ya sang normal pang sitwasyon yang way pa sa problema katahom klase babayi kaputi. Aksyon Firing Line. Pero kay nagproblema na siya daw 3 bulan 4 nga way formal nga kaon, nagnililiwang siya iya. No, may naganiwang man niya nga tao nga inang salawas na gidya pero iyang pagniwang niya ni daw lain gini ho. Ay nako, grabe iya. Nano tabo sa barangay Kabong do kadamo yang damo-damo nagamonitor sa barangay Kabog. Subong ang balya din napit na sa barangay Kabog na siya man. Ti damo ta listener da sa Kabog da sa liga ng RGS to damo man to taga Kabog da. Aksyon Firing Line. May kabilang kay Dilaw, salamat gid sa pagmonitor pod kay Nanay Isabel, si Thilo Langrio. Salamat man na. Nagamonitor man si Colonel Hinto Leo. Oy,
Si Sir Colonel, no? Retard, di ba mo? Hintulio, Jonel Libuon, nagamonitor sa aton sining pagpangalangan. Richard Daet Pacheco, nagamonitor man, mga kaaksyon. Action firing line. Ginatamyaw ko man si Lola Binyang, sinang Neneng Dira, si Nong Jimmy Malunes, sa Don Salvador Benedicto. Subong gayuhom, gani siya, ang gilawag na ngalan ko. Action firing line. Salamat gid sa inyo. Now, aring next naton nga issue tonight mga kaksyon, ini may connection sa natabo kaina didto sa Barangay Felisa sa atubang sang puloy-an ni Anay Kapitan kag Anay ABC President sa Bacolod nga subong isa ka board of directors sang Basiwa Monadia Hardin. Action firing line. May natabo didto nga isa ka rally protesta aga pakaina nga ginpangunahan allegedly sang pila ka mga empleyado sang Basiwa sa tudong dumanyo tong mga 60 kabilog nga ginpang terminate ini sila bangod sa rason nga redundancy mga kaksyon. Action firing line. Pagsulod sang prime water, ginpapili ang mga empleyado sang luyag nila. Ma-early retire ka sa 400% nga ihatag sa imo or mangin empleyado kag yapon niya sa ilo ka na sa prime water pero hindi ka na empleyado sa gobyerno kundi private na eh. Action firing line. So halos ang tanan nagpirma sang ila gusto. May ara sang 60 nga wala gid nag-upod kag nag-upod sang hangyo nga ato. Hasta nga gin-terminate ini sila sa ginatawag nga redundancy, redundant position. Anong bot silingon sina? Like for example, ang imo posisyon dira sa Basiwa, isa kaya abi ka lineman sang una sa Basiwa, lineman ikaw or nag-check ka na sa tubo da, redundant na ng posisyon mo kay nga ang inang checking sang tubo, iyan na trabaho subong sang prime water. Kay sila na nagauyat subong sang ginatawag naton nga trabaho da. Oo, construction o kuna ang Basiwa subong ya nagamonitor na lang na sila. Action firing line. That's why nga halos why na sa may nabilindang empleyado magluwas sa manager, board of director kag pila ka mga empleyado nga may ara pa sang trabaho ang mga posisyon. So ining 60 madumduman nyo, may nagarali inisla sa tubang dira sa Basiwa. Ang iban mga kaksyon nagpinasakaay na isang kaso kung ano-ano na lang. So kaina ginkakibot ni Monadia nga may nagsinggitan to sa tubang sang iya sini puloy-an gid mismo didto sa Barangay Felisa mga kaksyon. Action firing line. Kag paglantaw niya didto, oy, iya nakitaan una si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Action firing line. Kag pila ka mga empleyado, union nga miyembro makaksyon sa Basiwa dira, kag iban pagid nga mga tao. Pero pagkatapos sini, gin pablater niya ang hitabo mga kaksyon. Action firing line. Korte, no? Pero, Monadia. Pero i-check naton kung ano pag ang iba nagkalahinabo nga naglabot na ni Saralihay dito sa puloy-an ni Monadia. Yeah? Action firing line. Kay kon padalman tagid ang trabaho ni Monadia way siya puloy-an. Ari sa iya siniya sa Basiwa ning office niya mo. Pero check taman na karon kung nga adidto gislabi nagrally iya sa puloy-an at ubang puloy-an ni Monadia abe. Action firing line. Kibot sila. Ngin kakibot sa mga tao to. Anong tabo ni? Nga may sigitan ini, no? So, amo na ang sistema kay na wala na gin palampuwas pa, no? Gin pablater gilayon. So kung anong next nga matabo sini, ina ang aton sini bantayan mga kaksyon. Action firing line. Pwerte man ka grabe man nga kalahinabo subong sang mga empleyado sa Basiwa man. Before nga empleyado, former nga mga empleyado sang Basiwa nga ti subong Basiwa ginauyatan na sang prime water mga kaksyon. Action firing line. Ay nako. Ti mayo man na tani no. Kon ining maginang panay na sila tani kung ano gid lang dapat nga himuon di.
Galing kiti, ara naman sa korte, ini mo, nagpinasakaay naman ni kaso, base may ginapangita pagid iya, ang ining mga empleyado kag ibanda nga grupo nga dapat nga mapungkuan sa mga miyembro sang board of director dira para maistoryahan pagini kag mahatagan sang solusyon ang ini nga mga problema dira. Action firing line. No, amo wala na tani gurong napangita ta diri mo. Kag ining mga empleyado kung di ka magsala, mga pila na kabulan nga wala na ni sila income. O pa ni sila income kati kung terminated ka kundi gamay ang mabaton mo nga kwarta halin sa basiwa no? Or why ka may batunon kada pila ka pisos lang unlike nga ginbaton mong offer mga kaksyon. Action firing line. Pero dali gid lang. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya former kapitan sang Felisa, amo nang hambal ko sa inyo former councilor kay Vice President before, but right now ini siya isa ka board of directors sa Bacolod City Water District. Ma'am, Monadia Hardin, good evening. Yes, hello, Action Brian. Maayong gabi sa imo. Pag maayong gabi man sa tanan nga nagapamati sa imo nga programa. Salamat gid ma'am. Ma'am, na tell us anong natabo kay na nga dira na nagkalahinabo. Anong pagtawag sa to? Rally protesta gid man or gamay lang ni istoryahanay ma'am? Anong natabo kay na ma'am? Actually, Action Brian, nakibot lang gid ako nga nagatulog-tulog paman kita no, nga may nagagahod. Abi ko lang anay, inang iya na balasang iya pulong sang Ginoo. Mhm. Kasi nakibot ako nga may ngalan ko na nga ginlawag, di ko hindi nagid amo. So ginpa-check ko. Ginpa-check ko sa ako nga tao. Imagine na ang senaryo, Action Brian. Sanakyan nga jeep, nga misakyan nila, may ngalan nga no to privatization, may ngalan pagid nga reinstate displaced basiwa employees. Okay. Tapos may mga tao, mga 29 kabilog, nagapila sa akon atubang balay. Take note, Action Brian, atubang ko balay, hindi tabok sang akon balay. Okay, di ba? Tubang sa balay mo, pila ka steps lang na karsada na. So dira gid mismo ya sa ibong nga daw pader. Dira sa karsada, sa may katubang gid balay ko. Di Kaya why this- katubang balay ko ya, karsada na gid Action Brian. Okay. So may mga tao, may mga placards nga mga bitbit, may mga ato pato nga Talisay Water District. Uy? Pero ang mga makita mo dito, Monadia Hardin resign as Director o Basiwa. Mhm. May ara nga CSC, respect the rights of government employees. Mhm. May no to union busting. Pero ang notice siya, ang notice mo gid bala, Action Brian, Mhm. nagahambal gid sila with all those sound system. Ang unang senaryo sa atubang ko balay. Sa atubang ko gid balay. Anyways, ano oras gid ini kay na? 9:30, Okay. mga 9:30 in the morning. Bulubog to na gid ang ibang nga tawo man Mhm. Kadamo-damo, Action Brian, galabay nga mga tao, kag jeep, kapalo pa man dala, bangga tutong isa busy street. Yes. Mhm. So, dira naglabay-labay. Ang punto, may speakers na nagahambal. Kapag nabatian ko, wala man ako yan nagwa, nabatian ko, isa naton kakonsihal sa sudad sang Bacolod nga nagahambal. Mhm. After sina, may si Lenny Espina. Mhm. After si Mr. Diego Malacad, na Okay. nag-represent puro siyang Mayo Uno. Tapos may ara, pagid nga isa nga lalaki, nga daw ka-represent siya sang Gabriela. Okay. So, in other words, hindi lang taga former Basiwa employees or redundant employees ang nagkadto diri sa balay. May Okay. iban pa, kag may ara pa kita nga ng miyembro sang aton nga konseho. Sino ning sa konseho? Si Gamboa? Si Councilor Gamboa? Yes, Councilor June Gamboa. Okay. Naghambal siya. Kag may mga pictures nga ara gid siya ya. Tupad sa may mga placards. Mhm. So anyway, anong issue nila? Ang issue nila, Action Brian, Basiwa. Mhm. Privatization, 12% VAT, ginpahalin sila, redundant, declare namon sila redundant, Mhm. all Basiwa issues. Mhm. So sa ako naman yung punto, kinang daw, nang hindi ko na nanian, daw nasubuan ko bala, nga sa atubang ko balay. Okay. Kaya my personal life is separate from my job as correct. board of director of Basiwa. Mhm. Kung ang issue nga gindala nila, party sa akon, hambalon ko da bilyan nila, Action Brian, suplada ka, hindi ko nanian mo. Mhm. Batunon ko na, that is personal to me. You can do that in my house. Mhm. Pero ang issue mo, Basiwa. Sino ako sa Basiwa, Action Brian? Mhm. 1/5
lang ako yan sang Basiwa nga nagahimo desisyon. 5 kabilog ang board of directors ka Basiwa. Isa lang ako dira. They should have done it. They should have done the rallying in front of our business office, which is Basiwa, and not in my residence. Kaya hindi ko niya opisina ang akon residente, akong Brian. Yes, correct. And to think, nga ginpakatuan ko sila sang pulis, sang mga captain, wala man sila permit to rally. And some of them, and not even nang-follow sang aton nga health protocol, kaya wala man gani 1 meter ang distance. So, may isa pa to kababayi nga ng aking, naging picturean sa tawo ko, ang bata niya, kay matroma ko, no? Nga ako naging picturean, kay matroma, ay nga nagdala ka diya bata sa ralihan. Amo na bala ang punto. Pero ang akong pinakapunto, gid, though this is getting personal, akong gusto nila, Action Brian, gamiton ang akong pwesto bilang secretary sa board of directors to talk to the other board of directors. They can do that by writing to me, masing kamot pa batunon ko, or mag-text sa akon, or magtawag sa akon. Pero the rally is not the right venue to do that. So magluwas sining rally nga ini, may mga sulat gin man sila nga ginpadala sa inyo nga mag sitting down abi kita to talk sining mga problem nga ini, ma'am? Wala na, Action Brian. Sang natapos na naton nga nag-file na sila kaso redundant, nag-file na sila petisyon sa amon na board kag sa management about the redundancy issue, kag nagsabat man kami sa Civil Service Commission, kag ginahulat naton sa subong resolution ng Civil Service Commission. Amo na siling ko, ang tanan ni bala nga mga issues ni bala na address din naton sa right venue, sa right court mo. Dumabala, Action Brian. PRO na dismiss man to. Yung question nila ang legality sa aton nga joint venture agreement na dismiss man to. Ining mga union ni nga nag-16 sila kabilog, nag-file man ni PRO na dismiss man. Subo ang isa na lang nga wala nato na tagaan resolution ang iya ka civil service, pero ako na iya sa proper venue, di ba la? So we have nothing to talk about. Ang siling ko gani, Action Brian, marami sila sa atubang ko balay, masabat ang issue sa civil service. Okay. Or mabalik naton ang natapos na, ano man. Yes, correct ka no? Basta ara na to sa korte, hulat-hulaton, ta na lang kung anong desisyon kag didto kung ano naman ang next nga move nga himuon nila abi, no? Mo sina may mga motion sila. Yes. So nagpa-blatter ka na, ma'am? Yes, Action Brian. Although ako, gambal ko, wala ko ka personal ni sa ila. Kaya kilala ko man ni sila. Si Councilor June Gamboa, I had my respect to the Honorable Councilor. Nakaplanay kami na for few months. Sa Liga President pa ako. Okay. Ang ako na punto, this is getting personal. And ginapektuhan mo, hindi lang ako. Kundi ang tanan na tao nga nagapuyo sa puluyan ko. Action Brian, ang akon nga posisyon at simula diya Hardin, I have been serving the city of Bacolod for so many years, being punong barangay, being Liga President, being Councilor, and now as Board of Directors of Basiwa, may ngalan man kita. Ang bana ko, Action Brian, kapitan sa barangay si Lisa. Ang akon bata, my first year college sa Lasal, naga-online ng dirid soltero na, inamian bala sila nga ang ila iloy, ang ila nga asawa, ginawaragwag sa atubang sang dalan. Todo na trauma hindi ko man opisina, amo na bala. So, I have to do the blatter. Mapa-blatter gid ako. Kay ginapakita talang bala, ginapakita ni nila nga anybody, pwede lang sila kakadto sa balay sang opisyal natin kang mag-rally. Nobody is indispensable. Sa ginapakita nila sa akon. Hindi na pwede na lang natin ma-evade ang privacy sang isa ka opisyal natin. Oo, supposedly, trabaho lang. Amo na bala, walang personalan. So sa imo to nga blatter, anong nature sa complaint po to, ma'am? Scandal? Public scandal? Or? I was humiliated. I was harassed. That is what I feel. As subong kita mo, maghambal ako. Daw may medyo, may force kita nga mag-ano. Kay, that is what I feel I felt
humiliated and harassed. Mhm. Nga pakahuyan mo ako sa atubang sang akon nga panimalay and to think nakadamo sa nakakilala sa akon saan dumanagag sa Pilisa. And to top it all, Action Brian, Aha. may restaurant ako sa atubang Kubalay. Okay. Gahatag man ta pangabuhian sa mga tawo tabalangan na display tungod sa Mhm. COVID-19. Atubang Kubalay ginahimo ko na gani restaurant para Mhm. nga makapangabuhi man iban nga tawo. Mhm. Kinharangan nila. So Oy. wala gisulod ng mga customer namon sa amon restaurant. Mga Okay. tawo kung sila pang high blood. Aha. Sa inyong anom nga ikaw gid. 5 kami, Lima. Brian. Lima. Oh, yes. Oh. Na 5 ikaw. kadilo ang ating board of directors. Ako, una, ginangulang-ulango ko na lang gano'n, siguro ako pinakagwapa, kahit di maupod ko da, mga lalaki, daso nagsulod na si Dok Dang. Maybe because I was the Aha. board secretary, kasi Mhm, may gusto sila nga ipaabot sa akon, pero daw kasala, sang ginhimo nila nga tikang, Aha. and siguro ako lang guro ang natultulan nila Mhm, na basi balay sa board of directors Mhm, or basi akong pinakamabuo. Ay Brian. Basi pinakahapos kay Kilid Karsada. Ara sa kilid kay sa kalsada pwede dating mapakahuyan, Di kay ka na- damo agalinabay. Di ka na mag-agi pa sa guardhouse, abi. Yes, oo. Mapapila ka na lang, Aha. para ka na dayon, wakal ka na sa atubang balay na Dia Hardin. Ang pamangkot Pero- pagid I'm sorry ba mapamangkot pagid to nga may mga Mayo Uno ka Gabriela to ano kuani sila inang mga redundancy man ni sila lakip ni No. sila sa 60 to way man hindi man No, hindi. Oh. Nagareklamo sila ya sang privatization tubig, privatization, okay. ang quality of tubig, Aha. na those things pwede maistoryahan. Kaya Mhm. pagpungko sang give prime water at rate. Mhm. Wala man sila nagapabaya sa nga ila nga pag-develop sa ating Aha. system. Although nga Mhm. pudlayan gid sila, kaya ang system naton mas Mhm. nalala na gid man sang Gani pagkuha nila. correct na So, Mhm. a few months, Mhm. the prime water is doing their best. Mhm. Kung mga amusin na, pwede ta na maistoryahan. yes me myself eh. ako nakakita ko tubod sa gripo ko daw twice na ni daw labnang gin matsura yati ang balsang Oo. board of director during that time sa nag-presscon ka mo i-monitor ninyo si Prime Water so gakatabo Yes. man na sa bumam. Mhm. Yes. Mhm. Even sang last namon nga meeting is pa-report namon si Prime Water on what Mhm. have they done. And nakita gid namon nga grabe gid man si Prime Water in repairing our old gid nga mga wala na gid namon nga mga nakalakayo nga mga pipes. Sila pa kayo ni Prime. Okay. They are doing everything they can to improve the system. Pero let us give them time. Mhm, mhm. Oo. Yes, sige. Ma'am, with that, basi may gusto ka pa. Ano, after sa blatter, may next move ka against them? I ano? will have to consult a lawyer and of course the other members of the board of directors. Kaya kung anong imuon ko, it is also a reflection of the board of directors of Basiwa. Mhm. So ma-update lang ko Yes. kung ano gid man. Thank you, ma'am. Good evening. Kagahalong lang tatanan. Thank you, good. Thank you, Action Brian. Yes, Thank you ma'am. very Sige, much. ma'am. Action firing line. Diretsyon taksyonan si Councilor John Gamboa. Wala na ni intro pa. Tirahon tanalan ni tanan para matapos ng istorya. Sadya man ni Obranil. Nga dito ni sila nagrally, hibaluon tagidi karon, no? Kay ti sa pinakasimple nga lantaw. Ang ralihan dapat ti sa opisina Pero ti sa ako ni nga paglantaw, personally kag iban man nga mga kakilala ta bisan abogado na istorya ta kay na. So ti do hindi man dapat ralihan ta sila ni Ployan kay may mga opisina man isla. Action firing line. Kag sa Puloy-an, way to ilabot ang bana, way man tulabot ang kabataan, ang mga tao beside sa mga mga po sa Puloy-an ni Hardin dira, way gini sila kalabot-labot da, kabati sila sa mga issues. Binaka the best ko nung aralihan sa opisina, gin mo, pero matian tabi, si Councilor John Gamboa nga adidto gin abe. Online sa firing line. Councilor, may gabi na simo, pasensya kasi disturbo, kabalo ko, di amo ni oras, medyo nag-relax ka na. Yes, sir. Mayong gabi, Sir Brian, kag sa aton nga mga tagpalamati mayong gabi. Aha. Kabalo ko naga-monitor ko kay na pero first naton nga pamangkot simple gid lang. Ikaw nag-leader sir or gi-invite kan lang kalangin. Tawag ang isa ko kamigo nga media man. Aha. Siling niya, ang pamangkot niya. Ara na kamuda subong kasi may pati ko may
may tililipon man nga rally sa tubangan siling niya sa balay ni Mayor Bing, sa balay ni Congressman Greg. Di wala ako nakabalo. Kaya siling niya daw ikaw maninyo luro mastermind. Siling ko hindi ako ya mastermind lang ko. Kaya di siling ko sulugoon nyo malang ko. Anyway, ang ako niya na yung balaan ba na Sir Brian, ginimbitar ako sa mga empleyado sa among pagtililipon. Okay. Now, balo ka Sir Brian, binulan na nga kinaupdan ko ang mga empleyado tao nga magka-ipon sa tubangan sang basiwa o kung sa opisina. Saksiman kita. Aton nga mga board of directors. Nagasulay kita da sang init, yabko o kung na ulan. Kung ang pugtong adlaw, kay amo lang na ang simpo siling naton sa mga empleyado nga libre sila. Adlaw-adlaw ina iya Sir Brian. Now sa sini nga mga inadlaw nagatililipon na lang inada sila tag once a week kay tungod nga may pandemic kag ginatuon na lang ina nila sa adlaw sang board meeting sa mga board of directors. And so therefore ina lang ang mga adlaw nga ginatupdan ini naton ang aton nga mga empleyado. Why gid ba lang ni sila nagwa kag Tubang. tubang sa sini nga mga empleyado. So di mo panibit-piton siling nila kasi imbalon nila nga naga-zooming sila virtual na puti kay masami makita man namon ang mga SUV nila, mga bag-o nila nga mga SUV nga nagabalandras tubangan sa aton nga opisina sang basiwa. Pero wala gid balay ni sila ni isa ka beses yung nagkangwa lang man kag nagpakita abi. Kag hasta subtob-subong anom na kabulan ang nagligad. Wala gid balay ni sila nakabaton sang ayuda kulig abi o kon amelioration coming from the water district. So, banwa din mo pangibit-biton. Para nga matalupangdan ka mo, kundi sa inyo mismo puloyan. Now, Sir Brian, wala ya limit, wala ya prohibition. Kundi mo bit-biton ang imong right to seek redress. Kag wala ya siling ko prohibition banwa, kundi ikaw ya maghiwat sang isa ka asemblea. Nga para nga mabatian kag mapamatian ang inyong nga mga reklamo o kung ang inyong nga mga hinanaing. Okay? Now, why kita banwa Sir Brian plarohon ko niya, it was a very peaceful rally. Din sigurado ni Konsel Gamboa nga mga tawhay ang pagiwat sa mga pagtililipon. In fact, ara ang presensya sa aton kapulisan all the time. Ara wala nagbiya ang aton nga mga kapulisan sa pagtan-aw nga ang amo nga pagtililipon ng tawhay kag wala man kita nag-encroach sa private property sang natungdan nga board of director. Ara kini sa gadalan sa sidewalk. Klaro kay otherwise invasion na siya kag kung trespassing na. Now we did not even impede kung sa gabal kami o kung nagbalabag kami sa daloy kung sa biyagan sa trapiko. Nga napunggan namon ang the smooth flow of traffic in that area. Ara kami sa igad sa sidewalk. So tawhay lang. Tawhay lang. Kag nagabitbit lang placard. Kag wala man namon balabagan ang daloy sang negosyo. Contrary abi kiti bago sulot na mo 9:30 close pa mo may ara sign nga close ginbaliskad man lang sang tawo nila open kag gin pahigad na mo ng tawo. Ang niblang nga mga nagululupod sa amon sa rally gin pahigad ko gidya siling ko pahigad kita kiti open na. Na hindi na ton mapunggan ang mga empleyado nga magsululod o kung ang mga customer nga gusto ya magpamahaw o kung magkaon. Klaro na ara ang pulis all the time ara ang kapulisan. Now wala man kita sa may ginhaboy nga mga dinastos. O kung any derogatory remarks against
sa hinambitan nga board of director nga si Mona Hardin. Mhm. It was all issue related. Kag gin-observe gid balayan namon ang health protocol Aha. contrary sa ginatumod sa aton nga board of directors. Mhm. Very specific. Kiti ara man ang pulis nga nagabantay kag nagapabalo sa amon. Mhm. Mhm. Tapos we did not disturb the peace. Why namon niya ginblabugay ang among nga area. Mhm. Isa man lang to ka speaker ang ginabitbit ang among nga grupo. Kag may ara kita mga 5 ka mga speakers kag we dispersed peacefully. Mhm. Pagkatapos abi nga naging pahambal ang aton nga mga representante abi gin pahambal. Mhm. We peacefully dispersed. Kag nagtidilipon pagani sa higad pagtudalan nga nagkalalaon kami kag nagpanyaga kami upod sa Mhm. mga empleyado. Aha. Aha. So banwa it was done purposely to get the attention Mhm. and to kuan abisik nga matandog namon Mhm. ang sentimento sang among nga board of directors Aha. regarding sa kahimtangan sa sitwasyon sa sini nga mga pobre nga mga empleyado Mhm. nga illegally terminate nila. Aha. Ibiskan ara pa na sa korte silingon tabi, ara Mhm. pa na sa korte pro banwa anom ka bulan nga nagagunto ang ini nga mga empleyado. Mhm. Gusto namon pabatsagon sa ini nga mga board of directors nga makaluluoy man Mhm. ang ini nga mga empleyado nga gin-terminate ni naton. Mhm. Kag hulaton lang naton siling tab bitang taabi nga may justisya nga manugabot but banwa ang agunto kag ang sakripisyo sa sini nga mga empleyado padayon. Aha. Kung taning inyo naman lang, while pending pa ini sa investigation sa CSC, may ara man lang tani support si Basiwa for a while daw muna ng Botsilingon Councilor, ano? Mhm. Yes, because ini Aha. banwa nga mga board of directors, they are also our government employees. They are also in government service. Aha. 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 Si Mona Hardin, siling niya, barangay kapitan siya, nanging konsyalman, EDC. All the more reason, siling ko, Mhm. nga tipigan, kag bantayan, kag tindugan nini nato ng diretso sang sini nga mga regular government employees ta. Dibla? Mhm. I made my appeal, the same appeal sa aton nga mga kaupdanan konsyal sa nagligad nga sesyon kay ti ang akon man nga gin-report ko kay ginpambal ako nila, ginayo ako nila. Mhm. Una ako nga nagambal kag gina kay siling ko, siling nila base may idugang ako, siling ko gin-report ko lang sa ila nga ang aton nga luwa, Mhm. siling ko na padala na ini nila ang amon nga SP resolution sa opisina kung sa talakapan sang aton presidente. Aha. Which is good news. Pero pending abi the result sang amo butang taabi sang aksyon nga himuon sang aton presidente. Mhm. Aksyon sang Civil Service Commission, aksyon sang korte kay tiara naman na sila nila sa may kaso naman na. Mhm. Pero tulukan nyo sa liwat kay kamo sini ang nagbalay sang resolusyon. Mhm. Dibla ang it was because of the resolution passed by the board of directors that led to the termination sang sini nga mga empleyado. Mhm. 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 Okay. Amo na yang Mhm. Sa kadamuon sa 5 ka board of directors nga si Hardin gidya siraw ang inyo to na targetan. una siya. Kung Mhm. sa lapiro na mo na dali lang gidya Ryan, una lang siya. May next pa nila. No? The kwan siguro the first is always reserved mo. The best is always reserved for last. Puting katapusan siguro ang atong nga chairman Aha. So ang inibanwa nga mga personalidad, 5 nga atong ka mga board of directors ang nagpirma kag ang mga membro sang Bids and Awards Committee. Aha. Dala inada. Kay sila sini ang nagbutang sa aton Mhm. sa ini nga sitwasyon sa bol nga kung sa diin damo nga mga reklamo Mhm. nga ginbutang katayin nila sa lugar o kung sa diin nagtaas ang aton nga mga balayran Mhm.
pasulod kita nila sa isa ka kontrata which is highly onerous and highly disadvantageous para sa mga konsumidor. Sila nagpasulod sini sa aton nga kung nga hindi lang kagabihon nga nagasalod kita o nakaulat kita kung sa tubig kundi kung kaisa, kung kalabanan kasun adlaw sa kagahon. Sila ang rason banwa kung nga magsalod kita tubig hindi na tinaon ang kolor kundi daw chocolate na o kung daw krudo na ang kolor labnang. Yes, kung tilawan nato ng tubig, hindi na siling ko nga daw lamawan ng baho, kundi daw inuduro na ang baho. Sila ini tanan-tanan panwa ang ginalinan sa sini nga problema. Aha. Sige. Councilor, at least subong gabi na palayag tanan-tanan. So, abi, isa na lang, Bi. Anong pag-assist mo? Nag-monitor giman si Basiwa kay Prime Water? Sa sulod sang mga pila na kabulan ni no anom? Banwa sa banwa sa pagsulod sang Prime Water. Sang natapos na nila pirma ang kontrata, ambot may mabatian ka balang ako nga isa sa mga board of directors nga nag-speaker sa aton. Aha. Brian, after tonight na nabatian mo ang tingog ni Munar din. Ayhan sa palin sa December nga napirmahan na nila ang ilang nga kontrata kag nabato na nila ang nung ara pa dapat sa ila. May nabatian ka balay ni sa ila nga siling abi nga nag-speaker sa tawo. Kaya ang kalabanan ang ginapatubang nila ang general manager sang Prime Water. Aha. Hindi ba? Kagati bitang tapi nga ihat na lang nabilin sa ilang obligasyon nila to monitor. Di na sila. Amo nang dako nga Isa pamangkot. ina banwa kadako nga pamangkot nga dapat nila sabton. Aha. Palayag sila. Sila yang magatubang sa tao, hindi yang tuguon nila yang board, ang general manager, sang Basiwa amo yang sagay kay speaker sa aton. After all, kamo yan nagpirma sang sini nga kontrata. Hindi ang general manager ha. Brian, Yes. ang nagkonfirma sa kontrata ay ang chairman, ang board of Board of directors. director. Amo nung gadgadya nga siya nagpirma sa kontrata. Pero kumo nga kamo nagpirma sa kontrata, kamo pa nabat sa reklamo sang tawo, hindi ang general manager. Hosto. Pag ulang na yang general manager di. Amo na banwang kung sabihin, amo na lang na siling ko i-monitor niyo ang kontrata. Why pa kamo bati Tuod, no? Tani, pulo pabatsyag man sila ng mga program abi, no? Correct. Aha. Correct. Hindi ka mo yan magsagay ka panago, hindi ka mo yan magsabat. Amo na siling ko bala sa bayan, what will be the final recourse sang mga pumuluyo abi sa ulihi? Hindi lang siling ko basing magrally lang sa tubangan nyo. Aha. Amo nang Sa delikado ulihi, da. because ini ang ginatungod tayo, essential commodity balan eh. Kinanglanon. Yes, wake up call ini gani sa para sa ila eh. Bukawon na naton sila. Correct. Kaya magabay pa nga makuan sila makuan sila, mabalaan sila sa mayong espiritu nga matagaan sila sa kasanag abi. Nga amo na ini banwa ang kadamo sa nga nagareklamo kag balo ka Sir Brian. I-check mo ang tanan-tanan nga projects ng Prime Water all over the country. Isa kung may ara ba lang nga isa na kung duwa lang nga nagasiling nga baka kagwapo Successful abi. Sa Prime Water. Aha. Basihin nyo banwa sa report sang COA report, financial report sa mga water utilities na gin-take over sa Prime Water. All with negative adverse Effect. recommendations kag violations after violations ang kontrata. Tulukan nyo na lang, basihin nyo na lang natin. Tulukan nyo naman ang sitwasyon sa buong sa aton nga tubig. It has been more than 6 months already. Basi ara And pa lang wala kita pa sa na basi ara pa lang kita sa honeymoon period, tagaan sa tsansa na bigro 10 years. Okay na na? Balo ka, Sir Brian. Balo ka, Sir Brian. Why pa na? Ang honeymoon period nila, supposedly, nga tagaan kita namin nila nga isa ka tuig grace period. Nga wala sa kasaka sa aton nga palayaran sa tubig. Tutulukan nyo, ho. Tanawan nyo bala nga kulutan ka tubig, dubli ang imong Blairan? reconnection fee. Ang imong minimum water nga binabayaran mo sa tuwan ay 200 lang, subong 500. Grabe, no? Why pa naton banwa na tilawan ang pagsaka o pagsambuok sa aton nga mga balayran kay pagkatapos ining isa ka tuig nga honeymoon period
o tangtab honeymoon period, sige, tagaan-talig ko ang inyo nga mga balaran sa tubig nyo magasambuok kag magasaka kag na magasaka. Kaya nga, ang 12% baht isupot na nila sa aton. Ang ilayang profit margin isupot man nila sa aton. Ang tanang nga mga balaran daw Ubuso ang so, ginigli. nakita nila amat-amat. Mga puto tanigli sa prime motor nga ini kon mahitabo na tanan. Ako ya gani nagamat-amat ako ya kutkot bubon. Di motor ka na lang. Bubon na lang gani Masandok-sandok. Ay, sus ko. Siguran ko na lang nga daan ikot-kot bubon ko tudid. Aha. Puti banwa hindi nila glaw nga ton. Aha. Anyways, Anyways, nga tubig ini hindi nang balanta. sige. Counselor, may interview kita liwat sa iba. Kanamit na istoryahan pag iniluwig-lawig oras ko galing medyo kulabos gid pero kompleto na. At least tonight na pabati ta piyak nga sides ano. Counselor, salamat. Yes. May gabi ang nga galaw mo subong do pang vice mayor o pang congressman. Do duda ko ha. Kasaba si mo wala ang di ba Away niya? pa. Balo mo pamangkod gani sa akon ti basi pahit politika ni balo kang ning pag-away ko sa Basiwa. Aha. 8 years ago pa ni Sir Brian. Yes. So ay pa din ang daho mara kanaday. Masuboy ni nga away gani siling ko naga kita di ko unnecessary enemies. Puti diretso ni Banwa sa aton nga mga katamaan naton nga mga utod. Salamat, Kausa Counselor. ini Yes. tinduganta. Salamat kid Sir Brian mayong gabi. Mayong gabi, Counselor. Action firing line. Las 8:30. Ani nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton mga aksyon sang DT. Discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito. George Gargasiran, Bobon, Tinikel, Pihogin may plano sa eleksyon. Irene Villa Salvador, Kauguro si Udas ay hugas kamot baw. Kau lang leader po. Ernesto Paul Parinio, Basiwa kag prime motor, Plariho lang action bray, kita gaagwanta sa pabungol-bungol kay mga batinggilan ina sila, anad lang na sila. Lorda Rose Giki, gapanghugas kamot ba? Mitch Parinias Atadero, some story are twisted. Nagbinutig na lang para makalusot. Disgrasya gid. Okay. Nagamonitor man action bray, halin sa kay Obi-Wan Kamute. Monitor liog man na tamyaw, hambal kay board. Monitor lang kami diya. Liog na lang hambal kay board nga taman ka stricto sa ila pag-monitor ka prime motor. Irene Villa Salvador, Butigon nga konsihal. Si Kapramon nagpatawag pulis, hindi ikaw. Wala ka mo permit. Lorda Rose Leak na nalipatan nga pamamangkot, ginaparty permit ba? Na Nikki, si Kap, okay, sige, thank you. Gina, no? Martin Aliling Araman sa Cavite. Si Mitch again, sir, please pakias sa kay counselor nga isa lang ka BOD ang generalihan nila out of 5. Start pa to gani ma'am, umpisa pa lang to, base may dason pagidlain naman nga BOD. Irene Villa Salvador, Butigon Israel. Beverly Noha Bayot, Butigon ho. Health protocol na observe you get. Si Kathlia Kat, sure ka mo nga may social distancing? Kay mapagwa kami evidence kag kung may social distancing kamo halitan yung obra namon. Ay, kaluluoy mga kabataan ni kagina to. Si Blaze Hiro Galim Rodrigo or Hiro Halim, sakto ko, Butigon, #Butigon. Irene Villa Salvador, gusto nyo proof nga gabinotig siya? Si Mitch man, some picture says here, counselor. Pasahin nyo kami, ma'am counselor. Counselor. Ma'am Mitch, kaya ko ba ang imo sa mga pictures, abi? Ma'am Kathlia, basi may pwede nyo ko masindan sa picture nyo, be? Mitch, pa hambal niya, mga tao di makasaksi nga wala nyo gin-follow ang health protocol. Hambal mo, counselor. Be honest. See? Si Lord Daman ho, tsakto na, napiktuhan namon obra sa opisyon nyo na Ima Yanson, good evening Sombray, monitor kami ni Kubay, pakigreet lang. Happy birthday kay Jen Soltra. Salamat gin.
Counselor, wala nyo gin-observe ang health pro. Sige, nabasa ko na kayo na, no? Habal niya, mumo. Hashtag bumo. Liar. Ay, sus ko. Lawaga bala, Counselor, nga pag nagdala ka mo bata sa rally nyo, so perakig-akig ang wanggels. Ginpik, wala pato, goro, kapanghugas, nagrally na, worst, gindala pa bata, iya. Padalagan sa guro, pang politika ni Counselor. Kung gusto nyo nami nga tubig, inyo balay, sa inyo balay, pakotkot lang kamo, basi ang makotkot nyo tubig tae, pareho sa imo, Counselor. Padalin nyo ko may litrato, kay posting ta Debia. Sige, last 8:34. Sige. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan.
Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng... Sige. May gabi lang kay Rodrigo Caniedo, nagamonitor sa pahanukoy ko sa Bong Brown. Out na naman. Bao Sineco. Ara na naman. Lorda Rose Nikki, may ginsend na ko sa imo sir account. Salamat gina. No? Check ko na karon mga kaksyon. Si Jerel Gadudo, arama naga-monitor. Nonoy Castaneda, Action Bray, good PM, tani naga-update ang Prime Water kung pila naka-prosyento ang ila nga improve umpisa take over nila sa Basiwa. Salamat sa suggestion kay Lambuton taning Prime Water dason nga mga inadlaw. Action firing line. Ini nga bahin dulong sa ato nga pagpangalaga D3 Bayo mga kaksyon. Kung balita politika dito iya sa national, kung kahapon si Gibo Chodoro kilala nyo ni, amo ning induso sadto ni Anay President Gloria Macapagal Arroyo nga magbulos kun tani sa iya nga trono bilang presidente o galing na pierde. Si Gibo Chodoro nagbisita gid sa kadlawan ni Davao City Mayor Sara Duterte mga kaksyon. Kag nagwa gilayon ang report nga ang tandem nga Sara Duterte kag Gibo Chodoro sa 2022 nga eleksyon. Dumakibot man kita kay si Chodoro do nagtuhaw man lang kalit no? Action firing line. Ina bulubantayan, ina si Presidente Rodrigo Duterte, may mga names nga ginpagwa mga kaksyon nga posible i-endorso niya sa pagpapili bilang presidente sa 2022 of course. Una, ang iyang anak si Sara Duterte, nalakip man diri si Isko Moreno, Manny Pacquiao, kag si Bongbong Marcos mga kaksyon. Action firing line. Ini mga grabe, ini nga mga personalidad. May nagsugpo na yun sa grabe sa korupsyon. Action firing line. Sadya, inaman ng hulaton naton, nagapaminsar ako kung si Manny Pacquiao magapadayon ini sa PDP laban mo. Hindi presidente ni siya subong. Sa nagligad to nga May 31, kung di ko magsala, may ara sang PDP nga conference or convention dito sa Cebu nga si Manny Pacquiao ay to gin-invite. Action firing line. Tino ka interesting kag daw ka malisyoso sang type blakon nga away sa gin-invite dito as president. Posible guro kundi si Pacquiao naga-istorya ni siya parte mga West Philippine Sea before. Diba si naga-kusmod si Duterte sa iya? Ti atong pagpatigayon sa convention, may ara gito yung sang basbas ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya nga nagpadala pa gani si Duterte sang iya mensahe mo via
video na lang dito sa Cebu. Action firing line. Bawo kabalantayan siniti ang PDP laban may ara luwat sang kilit anay kag inistoryahanay Hulyo 17 dason nga bulan. Ti sa Hulyo 17 mga kaaksyon lantawon ta kon si Manny Pacquiao makatambong sini. Kay nga ako naga-doubt ako aksyonan nga makatambong idi siya kay nga nagahilapit ang iya sini nga away sa boxing ti training na ni siya. Action firing line. Daw ginaamat-amat pa ba siya kay Pacquiao nga duway ka na poder, kaway ka papel sa amon di sa PDP laban, di ka na namon love. Action firing line. Si Isko Moreno na naman, nagpalayag. Siya ako may willing ko magpapili bilang presidente dason nga tuig. Pero mas daw nag-enjoy pa ko ya subong magserbisyo diri sa Manila iya bilang alkalde. Action firing line. Siya kung magpapili gid man ako, hindi ko ya magpaulo endorso sa konsino nga mga tao. Hindi ko ya gusto nga may ara sang pula kag puti nga mag-endorso sa akon kay nga tinungaay na ang tao sa palaabuton. Action firing line. Katanda kay Isko Moreno, no? As in, katanda gid. Nami siya papili ko, ako lang. Why sa mga political party Di ko man ko magpating why political party sino mabulig sa imo da? Action firing line. Amal niyo karon maabot ng panahon, matino nga ay na mo. Di maayo man no? Sa piyak nga bahin mga kaksyon, si Tito Soto naman niya sa Senado nagpabati-bati. Siya ako dako mangkuhandom nga magpapili bilang vice presidente sa palaabuton, labi na sa 2022. Siyang akon nga gusto nga magpresidente kung mag-vice presidente gid man ko. Sa gusto ko ya si Senador Ping Lacson. Action firing line. Sa Senador Ping Lacson niya, wala sang bahid korupsyon. Wala sang bahid niya kung ano nga mga malain nga isyo kontra kay Lacson. Action firing line. Daw si Juan Mangali Action Nelmsi, no? Daw si former Councilor Kanutan. Si Councilor Kanutan, so na to, bati ako permisa iya, bal niya, kontra ko gidyang korupsyon mo. Action firing line. Di ang bot dong ano palagana niya ni sa 2022, konsihal o kon congressman, dumayo man is Kanutan mo. Kung pa balik mo ni konsiho, kay gabato niya, doon si Gambuwa man eh. Action firing line. Oo, pero sugpunan ko ni buwas sa nasyonal mga politika makaksyon kayong oras ko, do pangilay gid sa ako, no? Ini nga bahin sa ito pagpangalaga dulong sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station Okay. Ginaidurso ginaton si share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. ting pagpangalagad mga kaksyon and upod si Kagawad Idsel Talaban. Salamat gida. Dira sa magsungay, no? Magsungay mga kaksyon. Salamat gid sa pag-monitor sinimat tinyon. Dugay-dugay mga milyonaryo na niyo si Joey Distrito hindi iya scam kundi nagapatindog ni siya mga antena. Action firing line. Do political science man ni siya nag-abogado man nga naghimo man niya managpatindog antena tao ni man. Action firing line. Kada. Sige. Why na kita sang igo pang oras sa aton sa pagpangalaga upod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpangunan ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Action JM Baikin, ginopdan makita na Action An Defensor sa buong gabi. Standby na sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa, ini naman sa Action Brian Mordenega pasalamat gid, maghilibati tabwas sa mga ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon